Ginpangunahan sang Philippine Drug Enforcement Agency 6 o Conpidea ang ginpatigayon nga drug distraction ceremony sa landfill sa Barangay Kalahunan, Mandurriao, Iloilo City sa Abril 30. Kung sariin, amo ang makabig nga pinakadamo ang illegal nga droga ang ginsunog. Sunog kay PDEA 6 Acting Regional Director Melvin Stoque, yara sa 142.9 million pesos diri ang illegal nga droga. Kung sariin, yara sa 142.8 million pesos ang subu, 29,750 pesos sa marijuana, kagyara naman sa 47,600 pesos ang cocaine. Samtang nagsunog man sa mga expired mga bulong nga nagabalor sang 526,472 pesos. Today, April 30th, 2024, we mark a milestone as we thermally decompose 21 kilos of shabu, among other substances, amounting to 143.4 billion pesos. This marks the most substantial drug destruction initiative in the history of Western Visayas. Gintambungan ang nasamit kay kiwatan sa mga opisyalis sa City Government, Police Director Jeresti Coronica nga representative gikan sa Police Regional Office 6, mga court judges ang Iloilo kay iban pa nga mga ahensya. Kag mga ka-K5 nga hibaluan nga ginsunog ang mga illegal substances sa incinerator nga may 1,000 degrees centigrade nga temperatura. Balita nagikan sa distrito sa Mandurriao. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.